Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Aksyon! Balita, Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita, Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon! Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas, sa welcome na sa pagapangalagad sang aksyon na balita evening edition. Karong adlaw Martes, Enero 11, 2022. Kitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Fast crafts, alom kadlaw nga wala sang biyahe Bacolod, pakato Iloilo kag vice versa. Regular nga empleyado ginaduso nga ibutang bilang bitaw head. Sa balita national, pagbakalsang para sa tamo kag flu medicine ginlimitahan sang gobyerno. PGC ginklaro ang palayag nga dominante na ang Omicron sa Pilipinas. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong nakahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Walasang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:12 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Temporaryo nga ginauntat ang biyahe sang Wisam Fastcraft halin Enero 10 sa tubtob Enero 15 tuig 2022. Suno kay Wisam Operator Frank Carbon, nagpangabay sanday Mayor Jerry Treñas sang Iloilo City kag Mayor Bing Leonardia sang Bacolod nga limitahan ang hulag sang tawo agud maghagan-hagan ang paglapta sang COVID-19. Suno kay Carbon, nabudlayan man ang mga pasahero bangod kinahanglan pang magpasa sila sang negative nga RT-PCR swab test result antes makatabok sa syudad sa Iloilo o kon Bacolod City. Ginpahayag sini nga ila ginasuportahan ang pangabay sang duha ka mga alkalde agod hindi na mas maglawig pa sa Enero 15 ang paguntat sang biyahe. Sa debloan ng Ocean Jet Shipping Line ang nagpauntat man sang biyahe. Sa iban nga balita, lokal, nag-asosyasyon si Bacolod City Councilor Dindo Ramos niya kon mahimo, regular nga empleyado sang syudad sa Bacolod ang i-designar bilang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Ini kasunod sa kumpirmasyon ni Lieutenant Colonel Sherlock Gabanang spokesperson sa Bacolod City Police Office nga iya ginrelieve o kung nga ginrelieve si Major Ruel Colanag bilang bitaw head kag ginre-assign sa Iloilo City Police Office. Suno kay Ramos ang chair sa Committee on Transportation. Sa balita lamang niya nahibaluan ang pag-relieve kay Colanag sa pwesto kag nagpakigangot naman siya sa kay Bacolod City Mayor Evilio Nardia pero wala pa nakasabat. Sa nahibaluan ang local chief executive amo ang nagadesignar sa pamuno sa bitaw. Suno sa konsihal, hindi pwede nga wala sa bitaw head ilabi na nga concern ang trapiko sa Bacolod. Para kay Ramos, dapat hindi police officer ang imbutang nga pamuno sa bitaw bangod wala sang control ang LGU kun ang pulis ang ginsaylo sa iban nga lugar. Siguro this is a lesson for the LGU that in the future we have to appoint somebody who is an employee of the city of Bacolod, not the police officer. Amo na yung dilemma, wala kaya control sa ila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Law sa Sanggulang Panglungsod nga hindi makabatuman sang pulis ang Homeowners Association kung wala sang board resolution. Ini ang opinion ni Ramos kasulod sa reklamo nga ang nga mayara sang security guards isa ka subdivision sa may dalang circumferential
Sa may barangay Sefania nga nagapangayo sang kopya sang ORCR sa mga salakyan sa mga nagasulod sa subdivision. Ginpatahag ni Ramos ko ng road lot ang wala pa nadunar sa syudad ang Homeowners Association pag sa board resolution among nag-regulate sa mga pulisa basta hindi ini oppressive. Ginpahayag sang konsehal nga regulations sang Homeowners Association ang paagi sa resolution sang Board of Directors samtang presidente naman ang magapatuman sini. Nagpanugyan si Ramos sa mga nagareklamo nga pwede magsumeter sang complaint sa may barangay o kung sa sangguniang pangalungsod para makapatigayon sang public hearing. Ginanunsyo ni Congressman Garga Sataya nga ginaprubahan sang Senate Committee on Economic Affairs ang House Bill No. 10284 nga iya gin-author sa Kongreso nga nagatukod sa Bacolod Economic Zone Authority. Sa Facebook post ginpahayag sang kongresista nga tuig 2019 sang iya gin-file ang hagna nga tuyo nga mapasangkad pa ang lokal nga ekonomiya kag paghatag sang trabaho sa mga Bacolod noon. Suno kay Gasataya ini ang produkto sa iya pag-istorya kay Senate Minority Leader Franklin Drilon angot sa ilang vision para sa development sa Bacolod. Ginapaabot ni Gasataya nga ang pagtukod sini ang maghahatag sa employment, business opportunities, export and comparative advantage opportunities, more competitive wages kag increase sa land and property valuation. Sa iban nga balita lokal, ginatunan pa sa gobyerno probensyal ang plano nga paghimo mandatory sa COVID-19 vaccination sa mga empleyado sa Kapitolyo kag sa tanan nga taga Negros Occidental. Suno kay Governor Bong Lacson, plano niya nga ipatawag ang mga provincial capital employees nga wala pang mabakunahan kontra COVID-19 agot pamangkoton ang ilang mga rason. Ginpahayag sa gobernador nga wala pa nila madesisyonan kung bala obligahon ang tanan nga mga Negrosanon nga magpabakuna. Nagbigad nga Enero 3 nag-issue sa executive order kon EO si Mayor Salvador Escalante Jr. sang siyudad sang Cadiz nga nagaobligar sa mga empleyado sang gobyerno nga nagatransaksyon sa City Hall ag iban pa nga mga persona sa siyudad nga magpabakuna kontra COVID-19. We're still in discussion, no? If we need to do that. First of all, we're trying to find out how many of our government employees are still not vaccinated. I'd like to think it's very small numbers, and maybe talk to them. Ang tingog ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, ginsapol ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang mga department kag division heads ng gobyerno probinsyal agod hambalan ang mga plano subong nga tuig 2022. Partikular nga ginpangabay sa gobernador ang Office of the Provincial Agriculture nga buligan ang mga mangunguma nga nabiktima sang kalamidad ilabi na ang mga nahalitan sa Bagyo Odette. Ginapaasikaso man ni Lacson sa Provincial o Office of the Provincial Agriculture ang plano nga pagpahulam sang kwarta sa mga mangunguma kag pagpadasig sang bulig halin sa gobyerno nasyonal. Ginpangabay sang gobernador ang Provincial Veterinary Office nga buligan ang mga livestock racers nga nahalitan sa Bagyo Odette. Ang pagsapol sa mga department ug division heads ang kabahin sa tradisyonal nga ginahimo sang gobernador sa pagsulod sang bag-ong tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:18, DTX 500 capsule mga ka-aksyon, masami ka lang malipato na budayan magpaminsar ka. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-board kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions.
lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Inlimitahan sang gobyerno ang publiko sa pagbakal sang paracetamol kang tilapag ka mga flu medicine matapos ang report nga naubos ang supply sa pila ka mga drugstore. Nagpagwa ng Trade kag Health Department sing sa ka-joint memorandum nga nagtala na sang limitado nga pagbakal sang paracetamol kag carbocysteine. Ginpahag ni Acting Presidential Spokesman kag Cabinet Secretary Carlo Nograles nga sa idalom sang memorandum ang sa kaperson na pwede lamang makabakal sang 20 ka tablets sang 500 milligrams nga paracetamol kag tubtob naman sa 60 ka tablets sa bilog nga pamilya. Tubtob 20 ka capsule man sa persona kon 60 ka capsule sa bilog nga pamilya ang pagbakal sang carbocysteine. Tuyo sa limitasyon sa pagbakal sang paracetamol kag carbocysteine gud malikawan ang artificial shortage pagmahal sa presyo kag para masiguro man nga available ini tubtob nga mangin stable na ang supply. Ginklaro sang Philippine Genome Center ang pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang Omicron na ang dominante nga variant sa Pilipinas. Sunog kay PGC Executive Director Cynthia Palmesaloma, ginbase lamang ni Duque ang parayag sa uli nga resulta sang sequencing apang kinahanglan pa sang mas madamo nga i-sequence antes pa may baluan kung bala dominante na ang Omicron. Palayag pa ni Saloma ang data ni Duque ginkuha sang Disyembre nga resulta sa diin madamo sang Delta cases o kon cases magluwas lamang sa magpatigayon sang purposive sampling sa mga returning overseas Filipinos kag local samples with clusters sa National Capital Region kag didto nakita ang madamong kaso sang Omicron. Una diri, ginpahayag ni Duque nga 60% sa mga samples nga gin-sequence ang nagpositibo sa Omicron variant apang ginklaro naman ni Saloma nga tungod ini sa panibag-o nga resulta sa diin 48 ka samples ang ginpaidalom sa Enero 2, 2022 kag 29 diri ang nagpositibo sa variant.
Ginkompirmar ni San Juan Mayor Arturo Valdez nga 18 sa 20 ka mga close contacts ang duwa ka naka-close contact ni Gwyneth Chua nga ginawag sang netizens bilang poblacion girl ang nag-positibo man sa COVID-19. Nagtambong si Seka Benefit Concert para sa mga biktima sa Bagyong Odette ang 20 ka persona sa Kermit, La Union. Isa ka restaurant sa food complex sa Urbis Tundo Village sa Banwasang, San Juan. Nagligad ka na Desyembre 29, 2021. Madumduman, nagtambong si Chua si Seka Kasadya sa Poblacion Village sa may siyudad sa Makati pagkatapos magpalagyo sa mandatory hotel quarantine pagabot sa Ninoy Aquino International Airport sa Desyembre 22. Kagsang magwang RT-PCR test result, nagpositibo ini sa virus. Ginpahayag ni Dr. Ruel Bobis ang COVID-19 focal person sa DOH sa may Ilocos Region. Kadamaan sa 20 ka mga close contacts ang wala sang sintomas ng virus. Bangod sini nagpagwa si Valdez sa executive order para temporaryo nga pagsira sa tanan nga mga establishment o restaurant sa lugar. Epektibo Enero 8 kag magalawig tubtob Enero 15, 2022. Sa katapusan nga balita national, mahimong adugangan sa Pilipinas ang paghatag sa primary doses ng COVID-19 vaccine tubtob sa ika-4 nga doses. Suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ginpahayag sa vaccine expert panel nga kinahanglan sang tawo sang tubtob 5 ka doses agud masiguro nga may kompleto nga proteksyon batok sa virus. Sa karon, nagahatag ang gobyerno sang third doses sa mga senior citizens kag immunocompromised individuals, samtang ginhatag naman ang booster shots sa mga nakakompleto sang ila primary doses. Ginpahayag ni Galvez nga subong nga 2022 ang gobyerno amo sa gihapon ang maga-avail sa mga bakuna halin sa mga manufacturers kag ini ang ihatag nga libre sa publiko. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32 sa inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Enero 11, 2022. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag-Aksyon Day Salazar, mga ka-aksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang awon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.